PhilHealth wala sang may mabaton nga subsidy sa tuig 2025 base sa desisyon sang Bicameral Committee. Pila ka mga miyembro sang PhilHealth nagakabalaka. Yari ang balita. Kaluloy ang mga tinatawag lang naton nga pigado bala nga panabilis na kasarang nga magbayad sa ospital. Di kinanglan ginaya namon ang mga benefits. Iri ang naging reaksyon sa isa ka senior citizen member sang Philippine Health Insurance Corporation sang nahibaloan ang naging desisyon sang Bicameral Committee sa conference meeting nga wala sang ihatag nga subsidy ang gobyerno sa ahensya para sa 2025. Gintuwad sa komite ni Senate Finance Committee Chairperson nga wala nagamit sang ahensya ang 600 billion pesos ini nga reserve funds, rason sang pagkat sang budget. Hindi mahangpan sang senador kun nga wala ginagastos ang ahensya ang ila budget para sa mga benepisyaryo. Hindi pwedeng sisihin na nagkulang tayo sa pagbibigay sa kanila. Kasi nga ang dami ngang pera na nandyan. Hindi nila pinamimigay ang pera dun sa mga nangangailangan at tinuturuan din natin sila ng leksyon. Dugang ni po, may issue man sa pagdumala kag disbursement ang PhilHealth. Ang subsidy nga hindi paghatag sa PhilHealth ang ialokar sa mas nagakinahanglan nga ahensya. Gaya nga ng sinabi ni Senator Cynthia, ang problema din sa PhilHealth, hindi na natin alam kung ano ba talaga yung mga benepisyo natin. Wala tayong card na nagsasabi hanggang dito o ganyan ang maibibigay sa'yo, ang tagal-tagal ng approval minsan. Una naging pain sa gobyerno ang masobra 64 billion pesos para sa PhilHealth apang gindesisyonan nga hindi natanan ini pag-ihatag. Si Leia nga matutuman sa pagbayad sa bulanan nga kontribusyon sini nagakahangawa sa sining nga balita. Nga apektuhan gid wala mo man ginapangayo kung just in case emergency din kami makuha o ano kung wala pundo amon PhilHealth. Nagalaw ang PhilHealth nga i-review ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang desisyon sang Kamara bangod posible may maglutaw nga paghangkat sa tuig 2026. Apang kun madayon man ang zero subsidy, nagpasalig ang hensya nga may bastante pa sila nga pondo para sa mga benepisaryo nga pagakuhaon sa surplus kag investment fund sang ahensya. Upod kay Cirilo Renduque, Kim Salinas, 1 Western Visayas.